Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Nagbabatian kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Si Neco magapatuman sa technical survey kasunod sang halos 5 ka oras nga brownout. Tag-iya sang tiil kamot kagdalunggan nga ginwigit sa guwasang NBI office nakilala na. Kilala nga manug inom, patay matapos mahulog sa kalug, bangod sang kahulugbon. Rerouting ipatuman para sa panaad sa Negros. Kag sa good vibes, maligo ta sa patinaw kag batugnaw nga suba sa tripping ni Roming. Kag kilalahon naman ang lady pilot nga taga Bacolod, pinakauna nga babae nga Medal of Valor awardee sa Baganihan. Isa, Digicast Negros 10. Sa number 10, may arasang ginpatuman nga traffic rerouting sa Panaad Park, may kangtanan sa pagpatuman sa Panaad sa Negros Festival nga magasugod sa Lunes. Suno kay Cheryl Dicena, ang Provincial Tourism Officer kag nagaserbe man nga Executive Director sa Panaad sa Negros Festival, may mga major changes nga ginpatuman sa dalagan sa trapiko sa pagpasiguro nga manginsulhay ang dalagan sini. Ang mga salakyan gikan alihis nga may yara sang car pass ang magalabay sa Doña Carmen Avenue ukon pasulod sa Banga Lopez kag magaagi sa main entrance ng stadium kag magapark sa designated parking area ukon maga-exit sa Mansilingan area. Ang wala naman sang car pass ang magaagi sa Panaad Village kag dito dapat magpark sa area number 5 ukon 3 ukon ang mag-exit sa Mansilingan area. Ang mga gikan naman sa Mansilingan nga salakyan nga may car pass ang pwede makaagi sa Mansilingan Handumanan, paliko tuo sa Banga Taala ukon sa Arceo Drive, Banga Robinson. Ang Doña Carmen Avenue ukon ang dalan pasulod gikan sa Banga Lopez, ang two-way humalin launas ang kaagahon tubtub launas ang hapon. Mangin one-way naman humalin launas ang hapon tubtub launas ang kaagahon. We have also added a lot of parking spaces. We have also had major changes in the traffic management plan. So we're actually working on rerouting on the outside of the Panaad, not anymore within. Because last time we worked really on the inside. Pero pagkagwa, tutok yapon. So we did major changes like we rented the space used by the Carnival sa Mansilingan exit. So it's now rented by the province for the duration of the festival. It's made into extra parking spaces. Mga pinag-expect na tourist or gumagat ko sa ating festival? Definitely not less than last year, sir. Sa number 9, 15 ka mga water tanks ang ipamutang sa mga lugar sa Bacolod City nga wala sang supply sang tubig. Wala labot sa mga water tankers nga amo ang nagalibot para magrasyon sang tubig. Magatala na sang water tanks ang Bacolod LGU sa mga lugar nga wala sang tubig. Halin sa Miyerkules ginsuguran sang DRRMO ang pagbutang sang water tanks nga temporaryo ibilin sa mga ginakabig red kag orange areas o kon mga lugar nga may inoras lang nga nagatubod ang tubig halin sa Basiwa Prime Water. Ginsiling ni City Engineer Office OIC Engineer Loben Ceballos sa mga tangke ipaagi ang rasyon sa tubig agud mas magamit pa ang water tankers nga amo ang nagahakot sang water supply. Ang barangay na mapasiguro nga mabantayan ang mga water tanks nga temporaryo ibilin sa ila lugar. Pinaagi sa ginlunsar nga online app nga Project SIG sang DRRMO sarang diri maka-access ang mga water consumers agud nga matagaan sang atensyon ang problema sa kakulang sang water supply sa ilang komunidad. Ang class starter to sila, then butangan ta mga host nga masalot. Masalot na lang dito mga pumuluyo. Parts ng considerations ang security ng mga tankers. Involved kang ang purok or ang barangay para sila mismo makabulig sa distribution. So sila na mismo mabantay. Sa number 8, ginserbe na sang syudad sang Bacolod ang ikaduha nga notice of violation kaga closure order sa inn nga wala sang business permit.
Sinila nga hapon gin-serbes ang katapos ang Business Permits and Licensing Office upod sa City Legal Office Enforcement Team ang notice of violation kag closure sa management sang Tamera Plaza Inn sa Dalan Lacson sa Bacolod. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga napatud ang pag-operate sang inn nga wala sang business permit matapos na biktima sang buka kotse ang pamilya sang OFW nga nagtener sa second floor sang inn. Pangaduha na ini nga notice of violation kag closure nga na-issue batok sa inn. 2022 sang ulihi ini nga nakakuha sang business permit. Naninduga ng tag-iya sang inn nga nanirado na sila sa nagligad nga tuig kag ang nagarenta sang second floor ang mga nagbaton sang guest paagi sa online. Gaan siya namon ito another 15 days to comply sa kung gusto para maka-decide sila kung sigiyon nila kung hindi. Kung gusto naman nila i-close na lang nila. Sa number 7, isa ka 30 anyos ka lalaki ang nakuhaan sa may kapin sa 800,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa Handumanan sa Bacolod City. Arestado isa ka high-value individual sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Phase 6B, Block 32, Lot 16, Purok Santo Niño, Barangay Handumanan, Bacolod City, kay inalauna sang kaagahon. Ginkilalang sospek kay Allen J. Tumayan Yusay, alias Tisoy, 30 anyos kag residente sa amuman nga lugar. Nakuha siya ang 125 grams ng suspected shabu nga may standard drug price nga 850,000 pesos kag isa ka caliber 45 pistol. Si Yusay ang naresto sa paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa number 6, kilala nga manug-inom patay matapos nga mahulog sa kalog bangod sa kahulugbon. Nasapon nga patay ang 59 anyos nga si Reynaldo Mondihar matapos mahulog sa kalog sa sitio Stop Aguinaldo, Barangay San Isidro, Banwa, sang Tuboso, Huwebes ang aga. Sunod sa kay Police Major Junray Batadlan, ang Chief of Police ng Tuboso PNP, nakita ang isa ka lalaki nga nagahapaon sa may kalog sa merkado kagilayon nga ginpahibalo sa ilang nga istasyon. Ginaalegar nga kilala nga manug-inom sa lugar si Mondihar kag nagagwa sa investigasyon sa PNP nga bangot sa kahulugbon mahimo natumba ini kag nalampos ang ulo sa semento. Ginhingagaw pa dala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, isa ka tapasero patay matapos gintiro sang iyaman kaupod sa trabaho. Patay ang 52 anyos ka tapasero sang Tubo nga si Marcelino Mujares matapos ang gintiro Huwebes sa gabi sa sitio Pansalagon, Barangay Tara, sa Banwa sa Mabinay, Negros Oriental. Ang sospek ginkilala kay Ruben Telpo Jr. de 19 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, ang biktima kaupod ang iban pa nga mga tapasero nagpadulong sa balay ni FD Dopio para mag-inom sa tubig gali sa isa ka Thanksgiving party sa beach sakay sa truck. Pag-abot sa lugar sa insidente, hinali na lamang ang gintiro sang sospek ang biktima sa wala pa mga hibaluan nga kalibre sang armas. Naigo ang biktima sang bala sa dughan. Gilayon nga nagpalag yung sospek, gidala sa Mabinay Medicare Community Hospital ang biktima pero gideklarar nga dead on arrival. Sa number 4, manubo pa sa target anabaton sa karon nga application for registration sang Commission on Elections Negros Occidental. Sa datos nga ginpagwa sang COMELEC Negros Occidental, humalin Pebrero 12 tubtub Abril 10, may 52,665 ka-applications nga nabato ng COMELEC Negros Occidental. Pero suno kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria, manubo pa ini para malambot ang tuyo nga 200,000 registrants. Pebrero 12 nagsugod ang registration kag magatapos tubtub Setyembre 30. Sumugod Abril 15, patigayuno naman ang hearings ng Election Registration Board para sa approval sang sining mga application. Kung may opposition man, dapat makafile na ini subong nga adlaw.
adlaw. May duha pagid ka palaabuton nga mga ERB hearings para naman sa masunod nga quarter. Nalakip sa ERB hearing ang pagpatuman man sang deactivation o kung pag-delist sa mga yadtong wala makaboto sa duha ka sunod-sunod nga piniliay. May mga 7,000 ang iga deactivate sa Himamaylan suno kay Ananoria, suno kay Bacolod Elections Officer Cathrina Trinio Kanya, may masobra sa 24,000 sa Bacolod ang iga delist. Sarang naman maka-register liwat ang mga na-deactivate sa masunod nga quarter suno kay Ananoria. Kung may mga oposisyon, no, depende pa sa ERB, kung ang na-approve sa new voters, transfer, kag inang deactivation, no, inang wala ka boto twice, na deactivate na. Kasi think ako na permi bago siya na sa Mamaylan, for example, around 7,000 itong i-deactivate, but they can reactivate for the next ma-apply sa reactivation next quarter para ma-reactivate naman sila. Sa number 3, clearing operation ipatuman sa 151 ka mga vendors sa Burgos Public Market nga napaslawan sa gihapon sa pagbayad sang utang sa renta sa merkado. Bulan pa sang Marso ang ulihi nga deadline nga ginhatag sa Bacolod LGU para sa masobra 200 ka mga vendors nga wala nagabayad sang utang sa tinuig na nga pagrenta sang stall sa Burgos Public Market. Pero tubtob karon nagwa nga may 151 sa gihapon sa mga vendors ang wala gid nakabayad bisan nagsugot na ang syudad nga magbaton sang partial payment. Gani gisiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. antes matapos ang bulan sa Abril suguran sa City Legal Office Enforcement Team ang clearing operation agud mapahalin ang mga manugbaligya nga wala sang plano magbayad. May 53 ka mga stalls sa fish section, kag 28 naman sa vegetable section ang posible nga mabakante, kag luyag sa syudad nga ini ang itugyan gilayon sa iban nga mga vendors nga interesado. Nagligad nga tuig sang 2022 sang gin-issuean sang syudad sang notice to pay ang linibo ka mga vendors nga may delinquent accounts. Nalakip diri ang mga nagabaligya sa Burgos, Libertad kag Central Market. Consider declare na namon na vacant ng ila stall, then ipa-occupy kung sino naman i-awards interested naman na na gusto na vendors. Dolawig na sang ayuanay pero wala jud po nag-comply. May iba nag-comply, may ibang gid hindi way gid gana ya mag-comply. Sa number 2, natumod na sang National Bureau of Investigation ang nagapanag-iya sang frozen body parts nga ginbilin sa gwa sang NBI sadtong Marso 1. Ginsiling ni NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino nga sa fingerprint analysis sang Dactyloscopy Division sang NBI, nagmatch ang fingerprints sa isa nga ginkilala kay Baltazar Lamata. Sa impormasyon sang NBI, si Lamata ang tagapahanukoy kag isa ka drug personality. Ginapat-od pa kun balahi mata niya ang damlag pa nagpadulong sa Police Station 2 nga nagpakilala iya nga bata kag live-in partner pending sang resulta sang DNA testing nga ginpatigayon sang PNP. Suno kay Baldovino, may kabudlayan sa karon ng NBI sa pagpakig-angot sa nagpakilala himata. Karon nga may positive identification, magapaday ng case build-up sang NBI para makilala ang sa likod sinitanan. Marso 1 sang ginbili ng body parts sa gwa sang talatapan sang NBI. Sulod sa isa ka sako nga may upod nga note nga nagasiling William De Arca, NBI protector ni Hans Lopez, drug lord. Nag-apply kasi ng clearance yan si Baltasar Lamata. Positively identified na yan based on the report, one in the second person, yung fingerprints niya, nag-match. Okay. So, doon sa previous na fingerprints niya, when he secured his NBI clearance. According to reports na nag-gather namin, mukhang may involvement ito sa illegal drugs. We do not know if it is a drug user or a drug pusher. Sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Central Negros Electric Cooperative kung Sineco magapatigayon sang technical survey. Hindi kasunod sa natabo nga malapit 5 ka oras nga brownout sa pila ka mga porsyon sa Bacolod City. Humalin kagabi tubtub magkaagahon. Gulpi lang nagligom dulom sa pila ka mga dalanon sang magluntad ang lapnagon nga brownout sa mga barangay sa Bacolod sang kagabi. Humalin las 9:30 sang gabi, tubtub las 2 ang kaagahon. Madamo sa mga konsumidor ay nag-antos sa kapaang kag brownout. Patag ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore na utod ang linya sang lightning arrester nga nagaangot sa Bacolod Alihis 69 kV line. Amukon nga inora sigin kaayo sa mga lineman ang linya resulta sang pag-brownout. Apektado sa brownout ang Burgos, Mountain View, kag Alihis feeders lason nga wala sang kuryente sa kadamaan sa mga barangay sa syudad. Tungod sa natabo magapatuman sa technical survey ang Sineco sa ilang mga power lines pati na sa mga substations. Gipasalig ni Lapore nga may nagakaigo nga supply sa kuryente karon nga tig-ilinit bisan pa sa naandan nga nagasaka ang demand sang mga konsumidor. It's actually a lightning arrester nga line nga nagaprotect siya sa 3 ka linya nga naga-traverse aning 69. Pero siguro ang init tungod sa stress nautod ang among nga kable. Okay, may ara na siya connection sa ground. So ginsugpon and ang EF3 which is lapit sa iya to paray sila for safety reason manually brownout naton, otherwise ma-endanger ang aton nga mga tawo ang obra. So that's the reason nga naglapad gawa ang igo sang brownout, no. At actually ang iya lang tani to apektado Burgos kag ang Burgos feeder kag ang Mountain View. Mga siguro 15 to 20% sa aton nga service area apektado ito kagabi, no. And I really apologize, no, our apology to that. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang-good vibes sini nga weekend. Sa kainit sang panahon, kanami magpaligo sa mabugnaw kag matinaw nga tubig. Sa katinaw sang tubig sa sini nga suba, kitaon pagikan sa ibabaw ang mga bato sa idalom. Mabugnaw ang dapya sang hangin kag hindi tuman kainit sang biti sang adlaw kay man napalibutan sang puno sang kahoy ang suba. Upod ta sa tripping ni Ruming sa Sabado 10 AM kag tultulon ta ang ini nga suba. Kag kinalahon ta ang Lady Pilot nga taga Bacolod nga pinakauna nga babae nga Medal of Valor awardee sa baganihan naman sa Sunday. Basta mag-amuni nga weather kanami ito sumaw sa matugnaw nga tubig, especially suba. Paghambal mo gigani may himutaran kung ikundiin. Kakainit, kakapaang, so paghulong ka ng balahaw kanami mapawan ka. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.